Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. All units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa Aksyon Balita, una sa Aksyon Public Service, una sa Aksyon Komentaryo, sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! 50 minutos nakaligas at tak ng alas sa Nueva Action Radio Philippines Standard Time. 9:50 p.m. na. Sarwat na ba yung gabi naman sa ato sa mga ka-aksyon Luzon, Visayas, Mindanao. Inyo pala tuntunan, ANP Action Night Patrol. Yara kita sa Martes nga pagpangalangad sa nga inyo sa nga pala tuntunan. Nobyembre 16, tuwing 2021. Nagbalik kita sa nag-upod ba kita sa ginatawag nga New Normal. No, ang amat-amat kapag apuas ang kaso ng COVID-19. Hindi lamang din sa Negros Occidental kagasunod sa Bacolod kundi sa Bugos nga Pilipinas. Bayad-biyad ang mga balita angot sa COVID-19 mga ka-aksyon. Bisan pang COVID-19 tigil na siling naton. Nga hindi gid maayo para sa aton taran, para sa mga tao. Bangod taran apektado. Pero ang report mga ka-aksyon again na pagwa sa Department of Health. Subong gabi o kung subong hapon. Nga naka-record mga ka-aksyon sang pinakamadamo. Pinakamadubo nga kanamuon sang kaso 849 lang mo ang nagduga nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Pinakamadubo ini mga ka-aksyon umpisa sang Desyembre tuwig tsumanti. Kundi mayo nga balita ni kay medyo marami na pamatian. Hindi ka man siling manami gina kamanti. Ang pinakamanami pagkakuntaan di kung mag-zero na gid nang wala gibalas ang kaso ng COVID-19. Pero 849 lang ang new active cases sa COVID-19 sa Bugos ina nga Pilipinas. Kaya sa mga probinsya, sa mga surad kag Banwa, mayara sang pagdugang kalabanan double digit ba lang, no? May single digit gani. Ang basi malin naton basi mayara sang record nga zero na gid. Kaya mo ni ang amat-amat kapag halog sa mga restrictions sa madabot-dabot nga mga lugar sa pungsod sang Pilipinas. Amo ning medyo makapalaw-pa-umpaw man sa atos sa nga Balatyagon ag sa atos sa nga Balamatinan ay ara na kita nagatangko makakso sa duwa ka tuig na
ang pagkasuprer naton sa ning pandemya dala sang COVID-19. Kaniapon yari kita sa Martes nga papakalakan sa Rasalintra. Inyo palatunturan, Action Night Patrol basta Martes. Talos na rin ka nagapakalakan sa karan ni Action Eric Magbanwa. Action na Marlon Henubaya Tobtob sa tag ng alas 11. Action Night Patrol para tunturan na nabantugan nga mata kag dalonggan sa kagabihon. Ang mata bangod ang Action Night Patrol, amanin nga serbi manugbantay sa mga nagakatabo sa inyo sa nga palibot. Nga basi wala ka mo hinalong-ong bla. Ara lang gali malapit sa inyo sa nga augsaran o kung mismo sulod sa compound sa inyo sa nga puloyan. Dalonggan bangod ang Action Night Patrol. May lamang nagapanilag sa mga hitabo. Kundi nagapulo pamati man sa inyo sa tagsa-tagsa ka mga reklamo. Labi na ako na reklamo bala ano nga tao nga ara sa gobyerno. Paparehiyon ka man probinsya, surad, munisipalidad. Papanaog sa kabarangayan hasta sa kapurukan. Amo ng Action Night Patrol. Sige lang, off din ninyo kami hasta sa tak ng alas 11 sa magdulong sa hindi lamang preska kundi nagalaway-laway pa. Daw isda ba? Nagalaway-laway pa basta isda gani kung preska nagalaway-laway na, di ba? Kaya mayaraman sang preska nagalaway-laway nga mga balita. Hindi lamang na sa DYEZ Action Radio Bacolod. On the spot report nga manabayan, masiplatan o kung mali-lian. Sa atong sa mga aksyon na unit reporters kag correspondents. Kari naman nagalabay-labay nga gamay nga ano naman sa tubang ko rin naman sa mugining di ta ka luwas kay on kay saga nga tablagol pala sa masulos baba mo. Kining gagmay nga kalupad-lupad dito nga sahi isang insekto naman. Mamati man sa gorosa nga mga balita sa Action Night Patrol ay. Ati lang na lalupad-lupad lang dahil di lang mamalapit sa akong sa nga nawong. Basi kung tuman kagamay ng insekto o rin naman sa libot-libot sa mikropono. Ber. Wala pasensya. So nasa naglupad na siya. Hindi malikawan. Ato na manoon dugay mga kaaksyon ng mga balita nga naka-record sa blatter entry sa atos ring akada kung sa atos ring mga police stations diri sa probinsya kag syudad kabayan sa ospital nga maning masamay ginadalan sa mga nagakabiktima sa aksidente maragoon nga krimen. Tanan walang kawala. Hindi makapalag sa siniga para tunturan. Action Night Patrol. Kamusta naman nga ito sa mga ka-aksyon sa ibang nga bahin sa kalibutan, sa ibang nga nasyon. Mga ka-aksyon natin nga mga overseas Filipino workers, mga overseas Filipinos, sa mga Pinoy kag Pinay nga sabong ara sa ibang nga nasyon nagatiner, nagatrabaho o kung nag-star sa ibang nga pungsod nga nagamonitor na diri sa live stream. Lagi sa mo sa nga Facebook kag YouTube live stream sa Action Radio Bacolod. Sa ibang nga mga lugar mga ka-aksyon, mapa Iraq ka man, mapa Afghanistan ka man, Central African Republic ka man, Libya, Mali, Somalia, ano pa kaya mga lugar, South Sudan, bisan nga dari sa may area sa Syria Mustak mo da. Amo ning mga gining Atlanta nga lugar na basi mayaraman mga Filipino. Kamusta ang inyong sitwasyon dira subong? Kamusta ta kamo kay manti nga amo ni mga lugar gin pangamuno ko. Kaya amo ini ang mga lugar o kon pungsod mga kakson nga nabantugan. Amo ni sila gali ang most dangerous nation sa kalibutan. The most dangerous countries in the world to visit in 2021. Sinong nagsiling ni amo ning nasanding mga kakson sa ulihing listahan sang travel risk map. Kining travel risk map gani isa ini ka interactive tool
Again, na-produce ang security specialist sa international SOS. Ngayon mapa mo nang ginagamit sa pagpakot pag-predict sa safest, the least safe countries in the world. May tatlo na mga sections. Una, medical, ikaduwa, security. Ikatatlo mo ng road safety nga ginatawag. Delikado mo ng kantuan na importante, halong-halong lang mga ka-aksyon. Tangod ko nagahalong taran-taran nga tiyon, hindi gin man na matamaan kung makasumalang ka mo sa lang-alang nga sitwasyon daw. Dari sa mga sunod sa nga bakulod dugay-dugay aton kamustahon ang kahimtangan sa mga kaaksontang ara pa. Naghimos na papauli sila sa nga balay bagod bago lang naka-off, iba nag-overtime. Hindi pa naman curfew, kaya maintain curfew, ginpasakasakaan mga kaakson eh. Ang obisas ng curfew dari sa syudad sa Bacolod, ginpasakasakaan eh, no? Kung saan una alas 10, subong umpisa alas 11. Ano ba lang mga balita nga dapat nato sa ringa pangatutukan, sa ringa panatuntunan? Action at patrol sa bansang balita lokal. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Sa sunod sa nga Bacolod, kamustahon ang kahimtangan sa mga dalan, establishmento, malls, kaiban pa nga mga kalatuan. Hindi matapos mando nga ang pag-usar sa nga face shields, hindi na obligado. Una nga mando sa gobyerno nasyonal pagi kay Presidente Rodrigo Duterte kapon ni November 15 para sa mga lugar nga napaidalom sa alert levels 1, 2 kag 3. Tiya Bacolod kag Negros Occidental nalakip sila sa alert level 2 nga status. Nagligad to ang sunod sa Bacolod ginlakip sa alert level 4. May damo-damo na kibot ang mga opisyal nato sa gobyerno di. Ginapilar to magka-aksyon sa national nga IATF. May gurok balo ang national nga IATF na nagadubo diyan kaso ng COVID-19 diri sa sunod sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa Negros Occidental wa isang polo problema kamanti nagpabilin sa alert level 2 para Bacolod nagligad niya gin alert level 4. Kung di kinapilar tos babaw, ibot mangguro tong babaw nga, ay gali. Naging paboran maka-aksyon. So, alert level 2 na lang ang status ng sunod sa Bacolod. Lakip man rin sa mga lugar again manduan. Kaya hindi ang pag-usar sa face shield, hindi na maka-aksyon why na gina-obligar. Pati gani ang Metro Manila lakip man sa alert level 2 mo. Ang pag-usar sang face shields mga ka-aksyon ginasiling voluntary na lamang. Pagin man sang pamatuod mo nga ang face shields mga ka-aksyon nakabulig sa pagtapna sang laton-laton sang COVID-19. Why man sang patagaw nga pagtuon. Ang guwa sa niya maka-aksyon, nag-ganar siguro sang ganansya. Ang mga negosyante akon mga nag-supply sa niya face shield. Ay ba, dabo pa stocks? So uli, pwede man pwede man agarong paamak ka. No? Pwede gina, o nagagamit kakahoy. Sa Grab na po. Ang face shield. Last dere sa may surad sa Bacolod mga ka-aksyon, kumungin buhina na ang oras sa pagsugod sa curfew hours. Pati ang liquor ban kapag inom kapag baligya sa makahulubog sa publikong lugar. Ang curfew hours mga ka-aksyon, sugod alas 11 sang gabi na hasta alas 4 sang kaagahon. Ang pagbaligya kag pag-inom sang makahulubog ginpasugtan naman mga ka-aksyon umpisa alas 12 sang udto tubtob alas 10 sang gabi.
Kundi sa una, gintugutan lamang ito ang pagbaligya. Alas 12 sang udto tubto alas 6 sang gabi. Subong nga maka-aksyon pati pag-inom sa pampubliko nga lugar. Kung sa lingon mga balaligyaan, dira nga nagaservis ang makahulubog nga ilim doon, pwede na nga makaserbi maka-aksyon. Hindi lang ya tubtob ta sa taknang alas 6 kundi tubtob sa taknang alas 10 gid. Amat-amat nga pagbalik sa normal. Pero initanan mga ka-aksyon, dapat dumdumon gid ninyo sa gihapon of the naton sang doble akon mahimo pa lang triple nga paghalong. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ano pa ganibas sa nga balita sa bahin sang lokal? Magluwas sa good news agot sa face shield. Ari may isa pa ka good news mga ka-aksyon. Angot naman ni sa biyahe sang series bus. Yasang Valacar Transit Incorporated. Yasang VTI. Sa mga gabi mga ka-aksyon ang Valacar Transit Incorporated. Tagi sila sa ning Facebook page. Nagpagkit sang kopya sang resolusyon. Resolusyon na ginisyo sang Negros Oriental Interagency Task Force. Ang nabutang sa resolusyon nagasaling nga aprobado ang request akon pangabay sang series bus akon Valacar Transit nga makabalik sila sang biyahe o kon operasyon sa ruta nga sunod sang Dumaguete sa Negros Oriental kag sunod sa Bacolod diri sa Negros Occidental. Ini pagi maka-aksyon sa Mabinay kag San Carlos City. Pero sa resolusyon na butang diri, pwede ka ba makabiyahe balik sa operasyon nyo sa sining ruta ni basta ang pagtuman sang health kag safety protocols ara gihapon. Dapat face mask gihapon. Face mask kag likawan ang pag-ipingay. Kay under observation pa rin sa mong sitwasyon naton di. Ginaobserbahan pa rin maka-aksyon. Ginaamat-amat ni. Hindi ni pwedeng dali-dalion ta. Ang paglabot na sang ginatuwag nga normal na pagbalik sang kahimtangan sitwasyon naton. Kaya may nag-positibo gyapos COVID-19 mo. Adlaw-adlaw may ara sa nagadugang o galing kay naga-jutay lang ikumparar nagalaligad nga mga sinimana. Di ang makapasigisigi ni pa nubo sang kaso maka-aksyon tugtog ng malabot na ito nagritawag nga new normal. Ang mga tao mismo, kita mismo, kung maghala ka mo na kami nasaway kag magpinagusto na lang si COVID-19 ang ara gyapon nagalili ka nagatika-tika sa aton mandi makita sa COVID-19 mailin naton ko na estupad nyo bla kasi kung lingugog naman ang pinsar ni COVID-19 kag makahambal naman sa pinasaway ka mo aray ay balik ta mo sa pagdamo naman sang kaso hindi ta luyag nga matabo ina mga kaaksyon gani hindi mapasaway mga tutok mga inday. 7 minutos nakaliga sa tak ng alas 10 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang petisyon bla, ang reklamo against sa kay Anay Senador kag subong presidential candidate Bongbong Marcos. Talakayon kag basi pa lang kumanisisyonan na gani sa maabot nga Nobyembre 26. Si Davao City Mayor Inday Sara Duterte nga nag-file sang iya sa kandidatura bilang Vice Presidente sa Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Tinagasiling sa mga hapon nga ang ginasuportahan niya na kandidato sa pagka-presidente si Anay Senador Bongbong Marcos. Si kon tugutan ni maka-aksyon sang ano man ang ma-decisive naman kumalik akong korte. Depende niya. Kaya may ara sa nagasiling hindi yang kumalik sa may ulihing nga desisyon di. Sa ring reklamo batok kay Anay Senador Bongbong Marcos. Ang petition batok kay Bongbong Marcos talakayon sang kumalik
sa Nobyembre 26, ti mayara sa mga manginalaman ho. Nagsiling hindi yan ko balik makadesisyon da. Oh, ti anong konman? Sino ang maka-decide diri sa ulihi? Dapat din dali pagpadugayon parang at least ang pisar sa tao blama himos man. Para nga makapili na ang mandamo sa mga kaaksyon tang piyasang napilian kung sinong ila sa nga butuhon sa pagka-presidente. Ini mga nag-file sa ila sa kandidatura sa bayan sang COMELEC, nag-file sa Certificate of Candidacy, hindi pa rin sila kandidato. Kaya nga, ambal sa COMELEC, pwede lamang maka-aksyon nga matawag ni sila nga mga kandidato kung mag-umpisa ng campaign period. Oh, di ba kita jo manda ang nagadamo-damo na sa mga nagalibot magka-aksyon nga mga nag-file sang ila sa kandidatura. Ina mo namang hod na sa kampanya. Kaya basang ko balik, why kay lain hindi na maigo sila tawag nga premature campaigning. Kaya mati wala pa mag-umpisa ang campaign period. Ano-adlaw makita talabi na social media ho. Grabing impluwensya subong sang social media no? Kung pigaw-pigaw ka kagabaw. Ang mga kandidato ni kung way ka abisang Facebook account, ay base kung madihado ka. No? Ti ang mga nag-file guro sa ila sa nga si OC. May mga kalabanan sila ila guro may Facebook ni, no? May Facebook ganito si Rastaman. Pilihan niya presidente. Iba na Facebook ba niya, no? At kung tani, magpagwa man ang COMELEC sang pagsulundan bla sa paggamit sang social media kung eleksyon ang paghambalan. Mga troll-troll kung tani ini dapat nulaon na rin. Ang one person, one account, ako, pabor ko rin ko tani mo. Nasa na kita duso ng one person, one account. Sa isa katao, dapat isa lang ang account sa social media. Partikular sa Facebook. Magsaling social media, hindi ba lang Facebook mo? Meron na ang Instagram, may Twitter. Ano pa ganang ibanda? Kaya padalabot ang ginatawag nila nga TikTok. 11 minutos. Nakaligas atak ng alas 10 Aksyon Radio Philippines Standard Time. May 39 días na lang hunaton-naton maka-aksyon. Pasko na. Musalingon 30 days before December 25. Ang Disyembre 25 kataon-taho mulang tawan nyo bla. Ang Disyembre 25 nagtupa sa Sabado. Ang Disyembre 31 nagtupa o kung ang Pasko kag bag-ong tuig pareho nga Sabado. Oh, lantawan nyo bala ho? Pareho sagad nga Sabado. Ang December 25 it's Saturday. Saturday man ang January 1. 11 minutos, nakaligas atak ng alas 10 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa saringabahin ato na balaon observation report sa Patrol with Action John Diaz. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action John, kamusta makulong subong sa Martes nga kagabihon? Mayong gabi, please kabin. Alright, magandang gabi, mayong gabi, Action Marang gabi, halin kay Action Papang Nixon Tahom. Kamusta si mo si Papang kuno kon mayo lang imo nga sitwasyon, no? Okay lang. Nakakaon sa tubong nga gabi. Na-prepare lang ito mainit-init nga hiligopon, wa? Iyagin ka niya, pod-pod. Nakamaga ka na pod-pod, Action Mar? Doon nalipat ko nung itsura sa pudpod man. Ano na sa liya kong pituhon yung ngalan yung chorizo, pudpod lang at chorizo. Ang chorizo, ginpudpod, kaga mo na ang pagluto. Then Action Mar, magkatawag nga pudpod nga chorizo. Testingan ko na, be. Namit man na. Oo. Ang butin kumusta? Anong kamustang sabor pang? Ayaw man? Sarap ko na, Action Mar. Sarap ko na. Dapat istingan mo ni ang chorizo nga pudpod. Kay kananam sa sabor yan. Di na pwede? Di na mabakal? Sa Genji. Okay.
Kaya nakapit sa mga gabi, pinakamual sa pangsang chorizo nga pudpod. May upod pang itlog. Ay, abi mong itlog pwede lang sa batsoy? Pwede pare sa pudpod na. Tapos namin tabing kanon, sus miyo, do panyapod nga matutuod. Ikaw na kaigop ka na sa bao? Karon pa. Ay na, ano man muras niyo? Bala mo, tapos na program di ka, nas man ang to sa nga... Alam ginawa nga, balay. Oo. Hindi ka na maganga kay basing sapat mo, sunod baba mo. Away na gani, sumulod na kay na pa. Ginawa pag yung tabog. Sumulod gid kay na pa. Ang terminolohiya nga tabog action mardo, hindi na nasubong di common sa Bacolod. Kaya kung nanligad, pa mga gabaligya mo, senyoras, ginapang tabog, subong ginapabayaan na lang sila. Kay tira sunsi pang curfew mong ano oras lang nga daano? 10:17. Why na ni action man, why na sa ginapang tabog, ginapuro pabayaan ni sila, basta lang, nasunod lang mga protocol. Damo pa nga na hindi pasero sa may Burgos Conference Road, lamang motorsiklo, ay nabi masyado jeep. Ibang gano'n di ba sa inyo jeep, niwek balo ay, nga sa alas 11 ang curfew. Kay na, pagpataklas this, lang yung action maway na masyado jeep mo. Ang di pa sa inyo jeep, ning kapaulit, di pa Fortune Town, usually, jutay na lang gid. Pila na rin kabitog. Pinamo pa pasero, di na gulat sa may Burgos Conference Road, so ilapos east ba lang dampi, damo di pasero, sa mga gabi, Nami ang simpo, pero timang, baka ginagawa lagi masyado, may nagabiyahing yung jeep, no? Kaya nalang tayo nagtuloy-taliti, nag-apuro pa nag-ao, big putos baybayon, pero mo siniora, section mar, nami ang panahon, ang kalangitan, perti ka tinaw, perti ka sanag. Ano pa man lang tunga-tunga, kuman lang sang Nobyembre, pero perti na kanami isang panahon sa sunod sang Bacolod. Kaya may mo, probinsya sa Negros Occidental, kung naman si panahon namin ito na yun ay sa Guasang Balay, basta wala lang malalaing nga pang elemento, pwede ka po na yun ay, no? Kaya iti ko makapulupungkok, aligto, makapulupabugnaw, ikaw, ay, sampat kag makapulupang na yun ay kadra, ayang kaginagmay, tapos ilugay, piyong, tulugan. Ang mga resulta kung kaysa basta namin panahon mong, naligad di dukapon kasi gigainulan, subong adlaw do wala gid sang pag-ulan. Thanks God, no? Amo na ginaulat ng iban para makaranda digid sila, no? Even Rio, sa ibang gakatso, wala patay ng traffic lights, kahit automatic na yan, basta mag-alas kinapatay gin Manila. Pero meron nga pulo pasero, pamandigin na bilhin, may nagabiyahe, may mga tricycle, jeep do wala na masyado. Isa di ka kalanan, pero di ka damos ang salakyan, no? May isa di ka area sa may Burgos, damos salakyan, gawa sa establishmento, iba rin nag-ano, pero take time, no? Gina-maximize ang tempo para magkapulo-paw na yun ay, iba magka-enjoy, kahit may tempo nga ginalokar para sa ila. Ari na kami sa mga gabi sa may Burgos Public Market, of course, sa mga senyoras, wala na yun, hindi kami nagka-plasta. Kahit hindi pwede, kay curfew na sila karon. Karon sa magkandahon, mabatsagal mo na nga nagasinumbali na disla, except na gid lamang sa may mga pwesto na nga daan, nga diri na gid sila lagatiner, diri na gid sila ga-star, tuway na problema, slaya, no? Kahit hindi ba sila pagdapkon sa curfew, no? Basta nagasunod lang sila maka-aksyon, kaya sila pahibalo sa kapulisan na nung rason na amo sini oras ara kapagwa sa gwasang dalanon. So mga gabi, may nagtukaplak na may naksunmal nga motor sa Mansilingan nga area, along Mansilingan Road, ulunan sa Taytay, na blakay, naging observation, report na lang to. So mga gabi, tukaplak naman, tilason tong rider sa motorsiklo. Alam mo, bigyan na remind, dapat inainay lang, halong gid sa tontaran nga makaksyon, nga nagamanayaw sa motorsiklo o konsalakyan. Kaya ang mga ambulance, gasinumbali man, damo subong, no? Ambulance, kag iban pa nagasunumbali sa dalanon, iti kilabanan, blanco yung mga accident, responde, gilid mga emergency responder, ang mga naton nga mga kapulisan, ha? Ano na pang, ari na nagiyo na, may isa kayo nabi nga salakyan, nga alin parikapon, magigiyo, subong naglakat na, ba siguro na kayo na ning salakyan, no? Ambulance, bago lang aboto,
tubang sang regional hospital. Kaya lingkay kaluluho, yun Blackson, mga watcher sa mga pasyente gyapon, no? Kaya hindi ba pwede ka pasulod sa hospital, iban do'y nagatambay, ka nagahigda at labok sang emergency room. Wala naman sila ibiban nga kantuan eh. Dahil naging sila kapaunay dira, magulat sila kung kinanglano nila pasyente. That's the time, mga pwede sila kapalapit sa may pertahan, emergency room, kag mag-provide sa mga kinanglanon, mga kakson. Pero kung from time to time, kung nara sa sulod sa hospital ang ilang mga paryente, hindi man sila dito ka-penetrate, hindi man sila kasulod, mabudlayan man sila, kaya ito may mga policy, diri nga ginapatuman ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, mga kakson. Bisan alas 11, galing curfew, ang bazaar diri sa Tubang sang San Sebastian Cathedral before 10 p.m. gapanira lagi man sila action ma temprano pa sila gapanira kiti masyado bisang customer ibanda bla kon may tiyempo ka mo libot kami sa basaro kay ti pwede ka man di ka pili-pili basta may kwarta lang may ibang bagong sweldo lago-lago kung da pili-pili ka mo ang safety nyo i-secure nyo lang gid especially face mask ka mo dira kagiman pa no kaya para masigado, blako nagkadto ka mo dala magkaksyon na may isang panahon, pwede ka mo dala ka pinagusto o kapaya o libot sa area diri sang San Sebastian Cathedral. Ang bazar from Gatuslao, libot diri sa Rizal. Ang San Juan wala pa. No, kaya before niya, lagi nasakla na Danila. Pero no, subong ko na no, mga sitwasyon dira, no, kaya ang sudad, wala pa man may pabalo kung mapabutang man disla o kung wala aksyon, Marlon. At nablagay na ang perting traffic sa Araneta Action Mart. Kabalo ka ang traffic, kalindra sa may Torrensville, sa may Barangay Panokoy, labot diri sa bangga ni Damping sa tangkub mo. Dili sa may, panawag na gali pasulod sa inyo sa Marusi, bla? Magaramilo. Magaramilo, dili labot ang traffic, vertic lang labas ang traffic ko sining hapon. Halin kay na, ang takna sa hapon, top na Action Mart, magabi, before 7 p.m., Gaya sige pa itong pilay, kayo na sumasalakyan, bisan 3 kalinya, pero action man ang traffic. Ang rason, kay may nabiriya nga bako, nagbalabag sa dalan, hindi ka lusot na mga salakyan kayo na. Sa may Manville, Nagladampe, may nagbalabag na bako, abiriya, tigin kayo, anay, ito giningagaw kayo, mga isa ka oras, guro kayo, anay. Ti pagkagabi, mayroon ito kayo pinakagulo ginawa na napaigad na tumbak ko, nakalabay ang mga salakyan. Kung wala ito napaigad, yawang dislaw daw. Yawang dislaw lang, kibisan kami gani. Ang bala mo na respondihan, sabi di ba? Kung doon manilakat ng traffic ko, ari pa may Ramilo Dampeho, inay-inay lang, amat-amat lang, tup-tup ti sa uli, bako matamaton, kaya lakat. Gilakat lang yun, hindi sa may daan nga, gaya pa na muna. Di ba may bulangan sa mga daan? Sa may Tangob Dampe? Alin na nga area, lakat yung bato dito sa may Manville. Okay, may gigalakat ang traffic ko. Mga walking natin. Dito may walking, jogging, ito na kanubra. Yun matamat ka lang palabot sa area dito. Gali yung bako, abira mo ko ng aksidente ka nagluntad kayo na diya sa bahin sa barangay Panokoy. So, ang dyan ang apektadong direksyon, then, Pagwa na pa south. Pa south na direksyon. Anong plasta daw sa Bagho nga daan may malaba ng kamoy mo. Okay ga dugag nga sa. And then ang duwa ka linya sa dalan occupied agad. Nalalang sa ka naman pasulod siguro dala sa may dumi idolland o kung may bakante nga lote diba? Di ba sa tupad sa ginobrahan Blackson Mars ang mga kalan? May arada nga dumakante nga lote dito sa masulod. Sila lang alang sa Action Mart, mo tayo nagtugas ng trapiko, nabiriya, blaya ang bako, di alang man karon tutulod to nila, hindi mo naman tulod ya, may kung tulog kiri-kiri na nakagsalakyan ako na auto nga, pwede mo parigad, tulod na kabula, ay kabulin, ang bako, karo yawang guro tulod ng bako. Ibugad-bugad ako dako na nga daan, kaya medyo mabudbudlay guro sa ila, magtulod-tulod kayo na, no? Ang nga medyo to traffic, serias ang Araneta, sang hapon tubtob na magagabi makakson. Pero luwat, nagbalik kami siling gabi, mga 9:30, 9 p.m. at tarang na, mga 9 to 9:30 kami dito nagpa-south, balik kami pa barangay Panokoy, pagbalik to namon, why na, no? Ligwa na tong dalanon, ang problema na lang tong suga.
Kahit may mga ponder nga suga, aksyon man. Naman na siguro dapat nila doon nga ipakayo, kung may mga ponder nga suga, kay para masanag ang dalan dira kagamalikawan ang mga aksidente sa dranon orasang kagabihon mga kaaksyon. No? So para mo nang pinakauli nato yung sitwasyon sa palibot sa sulad sang Bacolod sa mga gabi mga kaaksyon. Sa tutunan mga kaaksyon ha, bantay karon ng mga detalye sa mga balita nga tipon sa patrol di sa gapon sa aton padayon man nga pagpangalagad mga kaaksyon. Sa tutunan nga matag para matitandaan nga isa sa marason o kung sa tutunan nga mga kaaksyon isa sa marason sa pagtugas sa baratian sa lawas among paguyang o kunang pagnubo. Production John Diaz ginagasiling sa tuntunan ng mga kaaksyon sa rin ka mga bahin sang Pinas labuton ka sa amang balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita sa aksyon sa mga Aksyon Radio Aksyon Night Patrol Field Reports. Okay, dire kita na sa gabaritor sa ato sa ring live stream ho, no? Kay medyo nabot-amo na slide. Pulaw-pulaw man si Marvin Bastian, hambal ni Marvin Bastian basi may single da sir. PM is the K. Oh, sa mga single da, PM nyo, private message nyo si Marvin Bastian. Narisa Ruiz Ilare, good evening. Watching here. Okay. Maria Teresa, feeling niya ba yung gabi? Huge Christ, Gabriel. Panamilon da si mo halin diri sa La Carlota 3. Thank you. Narisa Ruiz, Ilari. Good evening. Maria Teresa, feeling niya. Okay. Dako abansi kung nakapa-vaccine gid ka action. Yes, correct. Cheryl Villaflor, good evening. Thank you. Anya Guanzon, good evening. Sumarlon, shout out lang da gali kay Mamang Titing sang Silverio gapamati gid sa mong sa Aksyon Radio. Araman si Lori May Pahe. Good evening, Milay Oligo, Gamonitor Inday Blaza, Jocelyn Yetopaz, watching from Barangay Mansilingan, Christine Menyes Villalobos from Barangay Pandanon, DSB. Jocelyn, good evening. Sa Bani Cafe, kuno hambal ni Milay Oligo,
Elizabeth Malakagamala, keep safe everyone. Thank you. Yods Christ Gabriel, basigol pi mo matulon. Haha. Okay, batukay na. Ito na, tulon na to. Sabad bisang gagalapan lupas lubang ko Si Jeff P. Aguila, good evening. Marat Teresa Ofilia. Okay, Milan Oligo, Tamya Lang Liog, Axo Marlon, Vanessa Sarmayo, Jinky Dialagdon, Walamar Alex Monteza, Nida Bilyote Olarte, good evening. Mar watching from Bahrain. Maria Anli Palam. Okay. Ma'am Silsa Rala Banaag, Ma'am Nanet Arsenia, Ma'am Licia Silibio, Ma'am Chang Semene, Safe Staff Family, Lipalam sa May Kabakawan, Barangay Villamonte. Maria Anli Palam. Evening man sa family Angeli Blanco, Mansilingan, happy watching kag sa Calago, Lerma sa Tabo Ilog. Merly Gonzaga, good night. Monitor lang kami. Thank you. Jennifer Calago, Mary Ann Palam, okay. Norby Bautista Suzan, hello. Christia Blas, okay. Rose May Cornelio, good evening. Michelle Sayo Gimiroy, arama si Charles Arnaiz. Salamat. Amal ni Star Mayo, good morning. Great kulihog to my CC, Mrs. Alvarez of Ramilo Village, Tangob, and kindly say hello to your sister, Maria Faye. Mate, I miss you. Keep safe. Salamat, God bless, sir. Okay, makalabot kid, Star Mayo. Homalumina, good evening. Lavina Valdez, Maribel, good evening. Jigke Dialag doon, mayong gabi sa Marlon, kay Mr. V-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Alex Montesan, Walamar, Milan Oligo, Michael John P. Sison, Lily King, Raymond Alarcon Sagal Jr. Sila bagit. Okay. Si Pau Mar Olap, Alma Oligon, and family Barangay Pandaron, DSB, salamat. Okay. Salamat gid from Arizona, USA. Donald Cabasag, good evening. Great ko lang lihog happy birthdays anak ko si Clarice Cabasag, Sarsiban, Tiway. Risman Sivelio, good evening. Thank you. Salamat gid. Okay. Noel Amor, hambalya, good evening sa Marlon. Tamiyaw ko lang akong friend niya. Singa Vanessa Mayo, Jinky Dialagdon, Bilay Oligo, Alex Montesa, John Sison, Yvonne Buiser, Bia Jonathan, and Dennis Roma. Salamat, kid. Dennis Nuestro, good evening. Salamat. Okay, shout out ko no hambal ni Noel Amar, kumpare nga si Biboy Jolingo, Rayboy Alunan, akong hinablos kasi Taboy, Derla, iban balikan taraman, dugay-dugay. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon,
aksyon, aksyon radyo. Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang
sa gihapon. Padayon action radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa gilagang piligan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Saan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga Pabalik sa ato sa nga pagpangalagad last 10:41 Action Radio Philippine Standard Time. Sini nga bahin hibalaon ta na pamatian ta ni talisang balita nga natipon. Sa ato sa nga mga aksyon na unit reporters, unahon ato Northern Negros sa report niya aksyon Roger Gotib. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger sa ditalisang report mayong gabi, please kabin. Yes, Dr. Marlon, may gabi sa ating mga kaksyon. Sa aton si Dr. Marlon, mga balita, dire na mayong resulta kay Dr. Marlon sa parayon ng vaccination sa pediatric vaccination. Bala nga gamit ang Pfizer, mga 400 kaslat sa ina, ubos-ubos man, sabay sa kadisarina, siningat lao, para sa 12 anyos na kanto 16 anyos, nga sa diin, hindi sila with no comorbidities, mga healthy ni sila, kaya dala sila maginikanan sa kadisarina, sa inalaso sa alas 3, na ubos-ubos kaya ang gintiganan nga vaccine sa nga modern nga State Health Office sa local government unit nga sa diin hiwat ang vaccination para sa mga kabataan para yon action maron. Now sa pila ka mga
nakita na ito Director Marlon nga ang list na ganubo na gid ang amon diriman nga COVID-19 cases sa rin ang active na kaso 33 na lamang kaya wala sang nagpa-positive kay na pero may duha nga naka-recover. That is why nga si nagnubo-nubo na gid man siya Action Marlon. Samayin sa naton sila nga mga police report, isa ka shooting incident na sabo sinigila mga hapon kag ang biktima sini wasak ditong iya sini nga itlog. Wow. Okay, iko sang 12 kit yan pero ara pasubong sa Cadiz City Emergency Clinic matapos nga natabo man kay na ang incident mga pasado las 4 na ang report Action Marlon nga si ang suspitsado naman ang voluntaryo nga surrender man sa talatapan sa nga kapulisan na. Ang incident na tabo ini sa bahin sa sitio Kotkot sa Barangay Mabini, mga pasado las 4 sinigila mga hapon na. Kalayo-layo kini mga 30 kilometers nilin sa police station ang area. Ang biktima nga sa rin subong ginapangitaan pa sang ginaulat-ulat pa bla ang response ang One Hospital Policy nga matransfer siya kay wala pa sa may baton sa iya nga hospital Action Marlon. Gingkilala ni kay Jolito Glimania Isaison, 48 anyos sa edad kag isa ni ka mangunguma residente man sa among lugar. Ang nakita na to kay na kay ni siya ang naigogit sa iya sininga kinatawo pero daw budlayon man to siya kay na sa iya man sitwasyon. Harap pa man siya sa Bansang Cadiz City Emergency Clinic samtang ang suspect naman nga si Romeo Villanueva y Dumatio ang 62 anyos edad. Presidente man sa mga lugar voluntary surrender ini nga ara karon sa custody nga sa kapulisan karakip na gagin surrender niya ang isa ka improvised shotgun control pack nga may duha pa ka mga live ammunition tungod kay tatlo ang bala ang isa pinulupok niya. Sa mo nga si munang nahimo tungod lang sang duta nila nga way pa maganawa sila sa Department of Agrarian Reform o tinigil komplekso sa duta ang ginandan sa ilas na kawayo na sumarlo nagkadto o nagkalampot kapag linot sa ngaray. Pero sa suspect nga si Romeo Villanueva sa ato sila nga interview. Voluntary. Ano natabutungan? Kapilan na ako sa balabagan sa uma ko nga agaw niya gid tubong hayad naman to nga ako nga kawayan no. Kay po mi ginuling nga na. Na barangay na kami sila. Hindi gigapon mamate. Sigiho niya gyapon tiga do ginapungtan ko lang gyapon pero sa to isa ini nga time way nagiko kapugong. Nagsimula nga ka muna nung silimugin na ilaptan niya mga tanong mo? Oo. Wasak yan nga akong mga kawayan. Sa imuma? Oo. Ito ng mga kahoy mo nung silimugin. Ginuling niya. Tigil sa wal mo siya? Oo. Nabarangay kami na sila pero hindi gyapon mamate. Ginsubong wasakin naman itong kawayan nga ko. Kung mo daan na nagalay nga mga aligot ko ng inyo sa sila nga na pal. Kapilan ako magbalabag na sa ila. Hindi kin mamati, paitog iso ganya lang ko, abi niya at talaw nagikuya nga. So, nag-action ko lang sa Marlon eh, kaya nag-astras bala pa tapos nga ginanaya ka lang po sa kawin nag-astras kaya na mag-abot. Kaya mo ito ginunahan niya na lang kay suno sa iya nga sa ngayon, ito ko ni sila, ginapatita man sa iya ng armas bala nga, suno sa iya ko ng armas nga gabuton sinisa nga biktima, mayara pa ya pasunod nga malupok sa iya nga single shot lang. Kaya mo ito nga ginunahan niya lang galing at yung igo. Bala sa tulbid shotgun, swerte man. Kaya mo ito nga kaina daw sila nga tigil malatan niya nga akon nga plano. Galing kayo na babaw, tinigo siya sa itlog sa iya sila nga kinatawo. Kaya mo na, daw ay natuguro may mahimo pa kasi na igugid ang sentro, Action Marlon, sa sinig nga biktima. So, karon destinado ang suspitsado sa Bansang Cadiz City PNP kag sila nga tubangon niya mga kulong kaso kay nahimo niya man ini Action Marlon. Sa mga nga tumarulong ang report, kami talaga nagali ang Linda Mendoza, Litson, nag-order ko to namin ko, no? Pero wala pa man, kasi sa pitsado sa Action Marlon, kasi sa bata ko na sa langilan, no? Sa Batcauran sila.
sa Bacolod daw recommend ni News Direct. Okay, mantika ka pa mati, Iglesia sa Action Night Patrol. Bo, thank you. Maayos nga gabi at salamat kita discount. Munang punto na. Ate, hagpok ko rin kag mananam eh. Pero mayo ginaya ko makilawan talay man ako ng sugid at sumarlon mo. Kilapit na pala ka. No? Sabi nga, tumadulog ang mga balita, informasyon sa aton sila mga ka-aksyon, diin ka man sa pinatlabuton ka sa amon nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ito sa aksyon Roger Guti Bilga Report. Sa Bacolod Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Alas 10:48 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat sa report ni Aksyon Roger Gutib. Kaya muna, sige-sige man ang pagganubo sang kaso sang COVID-19 dara sa mga sunod sang Cadiz. Sa ilawan tayo sige na ang detalye na sang report sang ato sa nga patrol with Action Jan Diaz. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action Jan, sa detalye please come in. Action magin balikan naton ining kaso ni Police Staff Sergeant Ben Giron, ang traffic investigator sa station number 6 nga nalupangan kag napatay sa Domingo, Nobyembre 14 sa isa ka balaligyaan no sang construction materials sa area sang Isusi Heights Subdivision, Barangay Estefania, sulad sang Bacolod. Subong nga adlaw actually nagwa ang resulta sang autopsy examination. Kadto kang autopsy exam Action Mark, isa ini sa mga ebidensya mo nga kinanglanon sang korte para mabasaka ang kaso. So napasugot nga magpa-autopsy ang pamilya kag dito nagwa sa resulta sang autopsy exam nga cardiac arrest ang nagapangunang rason sa naging kamatay ni Heron Acsona Marlon. Secondary diri og ginatawag nila antecedent nga cause ni amo ni ang hemorrhagic shock, and then ang underlying cause ang ginalinan sa niya mo ni ang pagkatiro sa kay Heron Action Mars sa diri nga Sandampe. Amo to nagka-hemorrhagic shock and then eventually gin-atake ini gin cardiac arrest ining si Heron. Sunod rin kay Guhin, nagwa man sa resulta sang autopsy exam nga may mga laceration, pilas sa walang baga o forearm sining ni Heron. Ini ni karon matuod nga may alag gid sang bit-bit nga kutsilyo ang suspetsado nga maniging kilala kay Reggie Buatag. And because of that Action Mark, ini ang nagpamatuod man nga sala ang ginpayag ni Buatag sa interview sa katapos sa media, particularmente na sa Action Radio Bacolod sa itong Domingo sang gabi nga wala sa sandala nga kutsilyo. Ang badoy ni Guhi, ini nagpamatuod lamang nga mismo ang suspect amo gid ang nag-initiate o kung ang una nga nag-attempt nga magbuno diri kay Heron Action Mar sa ulitob tubig tong nakabunot man sa armas ining si Heron na ginagaway sila nga duwa o galing kay timasubong resulta o ang resulta sini is natiruhan ining si Heron Action Marlon. Nagapati diri si Guhi nga mahimo tuman kahubog o kunyara sa impluwensya sa makaulubog yung ilinon ining si ang suspetsado sa nakometer niya ang krimen. Yaring aton interview kay police na Major Richie Guhi ang hepe sa station number 4. Okay. How about this? How come, sir, na may mga dugo tungkol sa video, sir, man? Ayan, sa may harapan na iyan na, Friday, na may laceration ng natutindi na left for her between 4 cm to 6.5 cm. So, may iwasan, may laceration sa dito sa pagkakas. Action man batian si Police Major Richie Guhi ang hepe sa station number 4. Niangot sila pinaka-latest nga investigasyon. Balita gikan sa patutagtibot sa Bacolod Action Chandia. So kung sa aksyon, sa totoo na maka-aksyon sa rin man ibahin sa Pinas, labotong ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Reports!
Thank you so much sa report sa ato sa nga patrol aksyon na John Diaz. Ang ginapahanomdob lang sa ato sa gobyerno provincial ang curfew implementation, curfew hours sa Negros Occidental niya may separadong curfew hours implementation mo ang Negros Occidental sa syudad sa Bacolod. Ang sa Negros Occidental mga kaaksyon, ang curfew hours para sa 18 anyos pasaka, mga adult, mga adults na mga legal nga pangidaron, nag-umpisa alas 12, no? Sang tuwang gabi, sabto alas 4 sang kagahon. Para naman sa 17 panaog sa mga minors. Tulot timrano ang curfew ninyo kay alas 10 nag-umpisa, no? Alas 10 ang gabi, sabto alas 4 sang kagahon. Nagluwas sa kon ang inyo sa nga padulungan emerhensya sa mga may legal nga pagidaron, may exemption mo may exempted mo ang may ara sang trabaho nga gabi o kon kaagahon. Sterling, good evening. Alvaran family, ang balya. Thank you, Gid. Iparitama ni Moveres dara sa may barangay Tangob nga monitor man sa Rigid Matarion sa Moveres family. Alas 10:54, Action Radio Philippines Standard Time. Pagi sa nga makanon aksyon ay patrol temporaryo nga magatakop naman sa nga Martes nga pabangalagad naton. Ang way taman nabutan nga mga balita tutok was Action Reports First Person with Action Fred Salanga. Kaiban pa sa nga mga panatuntunan. Aton nga mga Action Unit Reporters, News Center, Nator, Action and Defensor, Action John Diaz, Action Taom sa Patrol, Action Roger Gotib sa bansang Northern Negros. Ako naman, Action Marlon Hervaya, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,